Ginabulubanta nga naglabot sa masobra 300,000 ka mga tao ang nagtambong uko nagtipon sa Quirino Grandstand sa Manila subong nga adlaw sang Domingo para sa Rally for Transparency and a Better Democracy sa religious group nga Iglesia ni Cristo. Ini base sa pagbanta sang Manila Disaster Risk Reduction and Management Office. Naibaluan nga ini nga protesta nagsugod subong nga adlaw Nobyembre 16 tubtob Nobyembre 18 para sa panawagan nga responsable nga panggobyerno. Ginalauman nga mas madamo pa sa magatambong sa siningang aktibidad sa Metro Manila. Masobra 16,000 naman ka mga police personnel ang gindeploy sa among nga rally para siguraduhon ang kasiguraduhan sa nasambit nga demonstrasyon. Sa kaangot nga balita, nagpagwa naman sa pahayag si Presidential Communications Office o PCO Acting Secretary Dave Gomez nga ginamonitor ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga rallies nga nagapanawagan sa transparency kag accountability. Sunod kay Undersecretary Claire Castro, nagasubaybay sa sitwasyon si Marcos kag ginapamatian sini ang ginasinggitan sang publiko bahin sa aligasyon sa korupsyon sa pungsod. Dugang pa ni Castro nga wala man sang negatibo nga relasyon sa tunga sang ni Marcos kag sang Iglesia ni Cristo kag ang rally suno sa iya hindi batok sa presidente kundi batok sa korupsyon. Nagapati man ini nga madamo pa sa gihapon ang may pagsalig sa gobyerno.